Kag sa number 1, Bulkan Kanlaon naglupok sini nga hapon. Alert level sa bulkan ginpasaka na sa alert level 3. Ang duga nga detalye ang igadulong sa ato ni Romeo Subado. Ruming. Barb, live kita subong diri sa may Barangay Maaw sa Bago City. Makitaan nyo sa likod po ang dalan, no? Naga-gray, nagapugati tungod sa ashfall nga natabo pagkatapos ng paglupok sa Bulkan Kanlaon sini nga hapon, no? Subong rin kita sa tubangan sa merkado mismo sa Maaw. Mga tao diri iba nagamask na, no? Tungod nga grabe ang yapok kada may maglabay nga salakyan ginlupad ang mga abo, no? Istorya sa mga residente di mga alas 3:03, no, ang recorded nga paglupok sa bulkan kanaon subong hapon. Paglupok sa bulkan nakibot sila nga gulpi na lang nagtayog ang palibot kag may mabaskog sila nga paglupok na nabatian. Pagkasunod sina pila lang ka mga minutos nagsugod na ang asphalt diri sa may Barangay Maaw. Wala labot sa abo, may mga magagmay nga bato nga nagkalahulog diri sa mga halin sa bulkan mismo nga gagmay nga mga bato nga kag di ka panimahaw sa nga supre. Pag-abot naton diri sa kakita diri mga alas 4:30 sang hapon, nagapinanaog ang mga motorista halin sa Barangay Maaw. Pagpanaog nila, ang iba nagahingagaw pondo, no, pangugas sa ilang mga salakyan na bangod nga natabunan ang ilang mga windshield sa ilang mga salakyan sang abo. Kumbaga storya sa mga driver, zero visibility, no, kung nalika sa ibabaw natabuan nga paglupok sa bulkan ara ka sa Maaw, sa babaw gid yan, di lang sa proper, sa babaw pa sa Maaw. Natabunan ang imong windshield sa mga abo sang gikan sa bulkan. So mo to nagpunundo anay. Tapos kun ara ka sa dala nagabiyahe ka sa may crossing mining pa lang, makita mo na nga daan pa kadto sa crossing mining pa lang nga nagapugati ang highway. Kag nagasulugot anay mga salakyan naga-aso ang abo no kada malapakan sa salakyan. Madamol katama ang yapok gikan sa asphalt. According sa mga residente diri nagingagaw na may mga taga DRRMO diri nga nagalibot nagapanagtag sa face mask para magamit sa mga residente. May nakita kita diri pila ka mga residente nga naistorya naton. May iban diri nga isa ka ginapangitaan niya utod sugaton niya kay sa babaw sa Maaw kuno. So gisugat niya tuan kay naglibot sang isda, sa nagalibot man sang isda luyaya papulion na sa sitwasyon sa karon. Gusto niya papulion na nga utod. So gisugat niya sa babaw kag ipapanaog na. No, mga tricycle, salakyan, puno tanan ka mga abo. So istorya man din sa mga estudyante, mas isa rin eskwelahan kay na nga may mga estudyante nagkalalipungan tungod sa pagpanik siguro dala sa paglupok sa bulkan, nagkalalipungan so nagbinuligay sila para hakwaton ang mga estudyante. As of the moment, no, according sa mga iban diri nga mga residente nagpatumato na nang ipapanaog anay. No, nakita sa ibang lugar nga tiniran, bayaran ka tayo inarasugat ang mga tigulang may bitbit nga bata, di pa kamayo nila magpanaog anay na nakitungod nga kadambol katama sang abo kag yabo kasi delikado sa ikayong lawas, no. So advice sang taga barangay diri nga tanan dapat anay nagamask kun ari ka diri kay grabe kadambol sang yabok manabyan ka sa lakyan nagapugati nagaasok ang yabok, no. So far diri kita na temporaryo nga nag-stop over sa Barangay Maaw sa Bago City. Putunta sa kaunta pakadto la Carlota pakadto sa Castellana taga naton nga mga kadijika sa latest update tuhoy diri sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Butsilingon karon na sa alert level 3 ang Kanlaon. Butsilingon may magmatic unrest. Pagka kita magmatic unrest nagsugod na sa pagbuga sa magma ang Bulkan Kanlaon according sa advisory sa Feebox, no. Posible according sa advisory nga may sunod-sunod pa nga mga eruption nga matabugikan sa Bulkan Kanlaon para kita nga mag-monitor magabantay libuto naton ini mga lugar nga affected sa paglupok sa bulkan kag idulong sa ila live subong gabi para kita magadala sang live nga mga updates mayangon sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Balik ani sa inyo, Barbara.